Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preskak ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes, pizza 17 na bulan sang Enero tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Executive Assistant Montuyo pabor nga wala ginataga ni Kapitan Hardin ang nagreklamo nga negosyante sang barangay clearance. Villar, Sobere, kag Yusek sang Department of Finance magadayalogo sa La Carlota angot sa industriya sang kalamay subong nga adlaw. 98 kanokpo personnel negatibo sa resulta sa ginpatigayon sorpresa nga drug testing. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga, masubra 120,000 katao apektado sa paglupok sang Bulkan Taal sa probinsya sang Batangas. Sa pinakaulihing nga datos salin sa Batangas Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, nagdangat na sa 121,455 ka mga tao ang narikod apektado o kon 26,900 o kon 294 kapamilya. Sa karon, padayon na pagbaton sang donasyon sang Batangas Provincial Government para sa mga nalitan sa paglupok sang Bulkan Taal. Nagapanawagan man ang Aksyon Radio sa mga kauturan naton nga may sulusubra sa inyo kinitaan kung mahimo magtipon magkita sang pila ka mga kantidad agud ipadala dito sa mga kauturan naton biktima sa paglupok sang Bulkan Taal. Makaluluoy, kahapon ang report madamo sa mga kasapatan ang mga nagkalamatay. Madamo sa nagapanag-iya sang kasapatan ang nagaayo sa aton sini otoridad na kung may mo ibalik sila o kung makasulod sila agud nga makuha nila ang nagkalabilin nga mga kasapatan sa lugar sa diin ginbugahan sang abo sang Bulkan Taal. May pila nga nakalusot, may pila ka mga kasapatan nga naluwas apang linibo kag madamo pa ang nabilin sa among lugar kag kun mahimo nagayo sa gobyerno nga sila na mismo ang magkuha kag magluwas sining mga kasapatan. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Good morning, anay. Sa aton mga plantador, gamay kag dalagko man, ari ang dugang nga pamaagi sa pagpatinad ninyo sa inyo pagpatubas sang tubo. Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguruha, libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tobtob, 45 dias. Kada ektarya, apply kamo anom kabag nga unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. Gipi garantisado kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. I-follow up ninyo sang anom kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira. Ini
magaresulta sang mataas nga tunilada kag matamis nga patubas. Mag-unit complete fertilizer na para sa mainuswagon nga panubason. Ang unit complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyaan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0937-663-7204. Unit complete, sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Pili ka mo! Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na good morning. Bilog dadak Banwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, sa mga merkado morning. Ang amon patrol nagalagulad na sa pila ka mga merkado diri sa syudad sa Bacolod. I-monitor naton kung kamusta na ang mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Oy, Biyernes gali subong, ang nagaman sang aton patrol, isa ini sang akon kandidata sa pagka-board of director sang Negros Press Club, buwas gaadlaw. Dalaga et guwapa. Si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden? Action Fred, good morning. Morning. Ano ang plano mo buwas sa akon? Daog na. Hindi lang Action Fred, hindi lang maghambal dana kay do wala pa. Pero kabalo ko gina-pray over mo ko. O natural. Kung magpapili ikaw sa kung ano man nga pwesto, kinanglan niya positibong pamisaron mo. Magpapili ka kinalan, daog, amo lang sa pinsar mo. Correct. Diba daw ko ni buwas, pagka Domingo, matumba ta kwan na, baka. Oh, pabangon na dayon. Oo. Abot mo. Pero buligan mo ko siya, Fred, kay Kabalokati, hindi ko na madaog patumbahon ang baka mo. Natural eh. Ko, ha? Apat kadaan ang bululigan tadi, kinalan palutson tagid. Oo, kabalo ka na Action Fred, di ka na dabang sa iban. Kaya buwas nga adlaw nag-hustisyahan. Ang sekreto sina, Action Eden, ang sekreto sina, hutik lang. Hutik lang. Amo na ya. Kag di kabalo naman ang aton yung mga friends as colleagues sa media. Tong sinong ila pagabotohon Action Fred. Di sa subong ya, ari kita sa Burgos Public Market. Pero diri lang sa Atubang. Kay mamangkot naman kita Action Fred sa presyo naman ya sang
aton nga mga tinapay naman action Fred kay di na sa subong amo mangyapon ang presyo sang aton nga utan kag sa aton nga isda sa sulod sang merkado. Sa subong action Fred mamangkot naman taya sang presyo naman sang aton nga tinapay. Ti kabalo ko nga pagusto mo gid ni pare sa imo kape para dugay-dugay makapanaog kada makabakal ka sang tinapay, maka-ready ka sang imo budget. Pero kabalo ko ya ikaw ya may budget ka gid. Kay kadamon sa imo nga mga red envelope. Oy. Ba. Ay, nagambala ko yung red envelope wala ako nagambala may unod. Diba? Te, amo na siya friend mo mangkot di kay madam o sang presyo sang iya nga tinapay. Madam, sino gani mo ngalan na live ka sa Action Radio with Action Fred Salanga? Maricon. Si Maricon. Maricon ano? Adjo. Single? Single mom. Ready to mingle? Oo, kono. Ginapangilayan nilang ko Action Fred. Pero ma'am, pwede mo ni malawag ang mga baligya mo, ma'am, kag tagpila ang presyo sa imo nga tinapay. Yang empanada taglima. Pinako taglima. Oral taglima. Wrinkles taglima. Ang sadalom yang ginatago mo tagpila na. Ang donut taglima. Ang ubi Spanish taglima. Ang ginangkal taglima. Oo, taglima ka pisos na panano sa una. Nabdan ko Action Fred ng tinapay. Nabdan ko 2 pesos mo ang pinakabarato. Sa subong niya, gamay man o kunda ko Action Fred, may unod man o kun wala. Kung ano man yung tsura kag korte, 5 ka pisos taran. Ang pandesal mo ya? Pandesal tagduwa. Malunggay pandesal. May tagduwa pa man gali Action Fred. Pero cute nga malunggay pandesal. Dito doon, may malunggay na ang malunggay pandesal niya? Oo. Namin siya. Bakal. Bakal siya. Tiki, amo nang sa subong subong inoras, amo ning bakal. Kaya ginapares sa kape. Pero wala labot, magulo adlaw, ti ano ding bakal sa baligya. Ano, Spanish bread. Pandesal, kagubi Spanish. Ang Spanish bread, tag-5 na. Oo, tag-5. Liga, para sa pagkaibalon, malas ang pananaw ka, para matin ma-educate man ang iban. Ang usually, ang tinapay, pagpila ni ka adlaw ni bago dumalain siya ba? Mga 2 kadlaw, gina-pull out namin. 2 kadlaw. Nimo man naman po di. Amo gina-Action Fred, no? Ang nila ko ang tinapay. Lapit na mag-expire. Gina-impo na sa tanan. Misan ni example empanada, tapos pinapul, okay lang na nga impono na sa imoon pudding. Action Fred ko, yun ka pudding? Asa una hindi na puding ang ginakaon namon. Ano? Atay-atay. Atay-atay. Sa subong yung may atay-atay pa, Action Fred. Wala na ko kita mo? Kagapon ko no, may ara sila atay-atay. Lain-lain, magali ka dadlang ninyo, ginabaligya. Pero ano yung mga paborets sang bata? Mga crinkles, mga Spanish. Tapos ang sa mga medyo may edad na, kaya do kalaw ay makumang tigulang. Actually din, Action Fred. pamangkota siya ng paborito sa mga senior citizen. Awari ka rin ba Action Fred? Ano mga paborito sang aton yung mga may edad na? May edad lang kay kung senior citizen. So kalaw ay ba si Ano ko no? Ano, Miga, Maricon, ang namitan sa mga aton nga seniors, aton nga mga elders. Alas ay na tinapay na pandesal kagan Francis. Ano ng Francis man? Alas ay na bala na dagko. Kakilala ka na Action Fred? Oo, Kaya ang kalabanan sa ginabakal sa mga maedad na ya, munay. Ako na, wala na ko kita. Subang wala may baligya ka din nga pandimunay. Wala. May ara. Oo, may ara na ya. May ara. Alin sang guna may ara ginaya baligya nga munay. Wala sila Action Fred. Pero namian ang iban. Ano yung ginabakal di sa mga, mga teenagers. Kaya di ba bata, tigulang, may teenager man eh. Hindi nila tilawan nila. Tilawan nila kung anong bago sila pananawan. Kaya kabalo Action Fred,
Mayari sila mga bag-o man yung mga invention, bala kumbaga sa tinapay, parehas Mhm. sa chocorol, abi mo, do pandesal lang o kung Spanish bread. Dali kay may tsokolate pag sa sulod. Mayara man sa mga feeling din nga mga pineapple, may ari man ni iba, no? May mga egg pie, pag ni iba na action friend nga bulubaligya man, kagamit na kay matunaw lang sa baba. Ti pwede gina si action friend kay ti kisada ng iba ng action friend na pero mga action. Gabalik man sa pagka-baby kay ti liga kulang naman ang ilaunto. Ti namin magkagat sa tinapay, matunaw na lang. Ipare sa kape. Ti Dami na inang inabla mga pineapple pie, egg pie, Oo. mga munang ara na sila, tapos nablang may lubyan o kay panawags na. Buko pa. Buko pie. Muna action Fred ang namit gida. Ti basi makapit ka sa Burgos. Pangita lang di sa Madam Maricon sa atubang sang Burgos Public Market. Action Fred para sa presyo sang aton nga mga tinapay sa karon nga adlaw action Fred live sa patrol ini si Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na mga presyo sa mga tinapay. Aga pa kalaban ng mga pandesal ginabakal na. Kay man pinasay kita ya. Ang iban nga pungsod ka katingala sa aton, bakal ta tinapay, kinahugasan ta pa sa kapit na kaganon. Portino, style niya ka Pinoy mo, Pinoy style. Hoy, sa aton mga auto din magkalipat, sige pa ang medical check-up, sige ang konsultasyon libre sa Life Extension Clinic. Alas produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang botsilingon maayo klase na. Kaya bisan sa Amerika, kagkaiping kakapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalakihan nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 pwede na mabakal sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, siyudad sa Bacolod. Kilid lang sang opisina sang DHL. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na standby. Action Plus Report upod sa patrol upod kay Action Eden Naboso. Action Eden. Action Fred Bago lang is kita nagtalikod sa bakery no kag nakibot kita nga gulpi nga may nagsinggit kag nakabati kita sa medyo tunog nga lagabong Action Fred. Di katawhay pasubong sang dalan pero isa diri ka babae nga buluban ta Action Fred mga near 60s nga nabungguan di subong Action Fred no sang sang single o kon sang motorsiklo Action Fred ti inali na lang gani pero si nanay conscious man di sa karon kag ti nagpalihog man kita da kay Action Dorel nga magtawag man sang ambulansya agud nga makabulig diri ti Action Fred so far wala man di si silinggit sang dugo gid pero ang motorsiklo ako ng driver sa motorsiklo ang nakaangkon sang kapilasan sa siko, minor injuries naman Action Fred pero ti ang tigulang diri subong inaistorya man para conscious lang kay ti kabalo naman kitang medyo may edad-edad na si nanay Action Fred nakita kakaina ulihin na lang nga natumba ni si nanay although nga ti super nga hindi maging super Action Fred medyo tawhay ang dalan diri sa Burgos Public Market knowing sa sininga oras pero ito susubong nag-traffic na di Action Fred bangod sa tunga ginisang dalan diri siya dapit Action Fred sa intersection sang Burgos Public Market sa karon Action Fred medyo okay lang man di si nanay kag ginagahawlat na lang sang ambulansya man Action Fred. Okay. Para sa dugang nga detalye karon Action Fred balikan ta lang karon kay tan-awon ta man si ang sitwasyon di karon Action Fred nga di si nanay dalon ni
sa hospital. Live diri sa Burgos Public Market para sa Flash Report Action Ida na po. So una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Aga pa. May lang gani kay hindi giman grabe, no? Ang sama na bungguan sa motor ba o halong gid kung magtabok sa dalan. Kamo nga mga nagadala sa salakyan, extra nga pagalong, hinahinay lang, kaagahon pa ini. Kadamo sa nagasinabay-sabay, labi na gid sa mga merkado. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Diri kita, mga balita naton sa Kapitolyo, Villar Subere. Yusek sang Department of Finance, magadialogo sa Lacarluta angot sa industriya sang kalamay, subong nga adlaw. Balita Kapitolyo. Detalye si Diopon kay Aksyon Marlon Hilubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Subong nga aga mayara sang dialogo nga pagpatingayonon sanday Senador Cynthia Villar kag Senador Juan Miguel Zubiri upod sa kay Assistant Finance Secretary Antonio Joselito Lambino II may kantanan sa sitwasyon sang industriya sang kalamay dari sa Negros Occidental. Isa man sa paghahambalan dari amo ang epekto sang sining plano nga sugar liberalization kag iban pagid nga mga isyu
nga nagapalibot ako nagaapekto sa industriya sang kalamay. Ginalauman man ang pagtambong sang pera ka mga sugar stakeholders, labi na gid ang grupo nga ginatawag Tatak Kalamay. Ini nga aktibidad ang paghiwaton sa compound sang Association de Agricultores de la Carlota y Pontevedra Incorporated o kon AALCPI sa La Carlota City. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:12 na. Nakabakal na kamuhabon 100% viruses kag bakterya. Santon plus erba nga habon, epektibo ini nga habon, batok sa mga arikis, katol-katol, alapa, punggod, ringworm, kaspa, body odor, kag iban pa nga problema sa panit. Santon plus herbal soap, healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ang kutis kabagubin tulokon, Santon plus erba nga habon ang gamiton. Ang Santon plus erba nga habon pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:13 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 321. Una nga bula, resulta 3 kag 21. Second draw, ikaduha nga bula, 718. Ikaduha nga bula, resulta 7 kag 18. Third draw, ikatatlo nga bula, 33-5. Ikatatlo nga bula, resulta 33 kag 5. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na
Ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Philippine Standard Time, las 5:19. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Sa aton mga mangunguma, kinanglan na mangindako ang aton produksyon, agod nga makakompetensya kita. Kag mahaganagan ini paglubo sang pagbakal sang atong produktong humay. Abi gamit kamo unique complete fertilizer. Pinasay nga abono, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sang puno, putas para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod o kon acidic na duta kag mga trace element. Mag-apply lang sang 2 kasako sang unique complete fertilizer kag isa ka urea kada ektarya. GP Pinasi resulta dako ang produksyon. Gusto nyo pagbago, kag pagtinad nga pagpanguma, magbago na kamo. Gamit na sang unique complete fertilizer. Ang unique complete sarang babakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete, sabat sa manubo,
nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na, diri kita. Tawgon taliwat ang aton patrol. Lantaon ta kung anano ang mga nagkalatabo nga insidente kag aksidente nga nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik nga pagpangalagad ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Sa tuo nga kilay kag kamot ang naangkon sa nga 28 anyos nga lalaki nga ginkilala kay Jom Pero, taga Barangay Robles, Banwas ang La Castellana matapos matumba ang ginamaneho nga motorsiklo sa bahin iya sang Barangay Punta Taytay, syudad sang Bacolod. Sa alegasyon ni Otero, hinali na lang nadanlog ang guma sang iya sini nga motor, rason nga natumba siya. Samtang sa dugang naton nga balita, nabalik naman ang wala nga kamot sang 13 anyos nga menor de edad nga lalaki nga taga Purok Nami Barangay Banagos, syudad sang Bacolod. Sunod sa alegasyon sa Iloy sang biktima, nagabike ang iyang bata kag hinali na lang nga naalang-alang ini sa pagliko rason sang pagkatumba. Tanan nga biktima ang padaan karon ginabulong sa Corazon Luxin Montelibano Memorial Regional Hospital. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Oy, kapi-kapi na kamo, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Wala niya kalamay, natural sweetener para gid sa may mga diabetes. Importante nga makainom sini bangod na diskubrihan ini sa mga scientifico dito sa Estados Unidos nga kung berde pang kape, perte ka powerful sa iya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa Priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangustin, loaded pa sang phytonutrients, ang panawag sa iya natural colon cleanser. May mga utod kita, tatlo kadlaw, hindi ka itsar, delikado na ina. Kapi-kapi ka lang, Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Resulta sang luto pagkatapos sang mga ini. Yari ang certified Banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan.
radyo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Luto 649, kita ang jackpot 34 milyones, 34 million, kombinasyon in any order, 42, 32, 35, 33, 28, 44. Resulta sang 649, 42, 32, 35, 33, 28 kag 44. Sa ilo kita 642, ang jackpot 5 milyones, 5 million, kombinasyon in any order, 20, 15, 14, 13, 21, 11. Resulta sang 642, 20, 15, 14, 13, 21, kag 11. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo,
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Magkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Diri kita. Executive Assistant Montoyo pabor nga wala ginatagan ni Kapitan Harden ang nagreklamo nga negosyante sang barangay clearance. Detalyo po si Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Daga pabor sa Executive Assistant Sammy Montoyo Sr. ang miyembro sang Ease of Doing Business Core Team sa Bacolod City nga wala ginatagan ni punong barangay Ramon Hardin sang barangay Felisa sang barangay Clearance
ang isa ka negosyante sa iyang nga lugar. Kung madumduman, una nga nagreklamo sa Action Radio Bacolod si Brian Banghirana matapos wala siya ginisyuan sa barangay clearance para makaproseso sa iya business permit sa pagbalik Action Fred sa frozen food. Ang negosyo ni Banghirana ang alagyana sa mga dump truck nga nagaula sang basura sa sanitary landfill sang syudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Radio, ginapahayag ni Montoyo, may isyuan lamang sang barangay clearance ang negosyante kon ini ang magsunod sa polisa sang barangay nga sang 2019 nagpasa Action Fred sang resolution nga nagadesignar sang ila sininga merkado sa may Bangga Totong, Barangay Felisa, Bacolod City. Nasad Action Fred sa resolusyon sang barangay nga mas mahapos nga ma-monitor ang mga vendors kunyara lamang sa kalugar kag mahapos man ang paghakot sang ila mga basura. Ang posisyon sang kapitan sang barangay Pilisa is for the good sa mga pumuluyo dira, for the good of the barangay, kag for the welfare sang iyang mga constituents da. Dapat iad sa Executive Assistant Sammy Montoyo Sr. Atin gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang tatlo ka mga powerful nga mga ingredients nga makabulig sa aton na ikaayong lawas. Mayara ini sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract, plus Vitamin D3. Kada aga maginom sang pinakauna nga kape nga mayara sang Vitamin D3. Good news mga ka-aksyon, bago ng Life Extension ang magatanyaga sang 10% discount sa ilang mga produkto subong adlaw Enero 15. Magbisita lamang sa Life Extension Clinic sa J.A. Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na may TC ang alkaline nga vitamin C. Timing din sining mabugnaw nga panahon, pagkulokambyo sang klima, nagatuhaw ang pamalatian. Kinahanglan, mabakod ang aton immune system, mabakod ang aton lawas. Hindi kita dali-dali malatan trangkaso, ubosip o nilanat, alerye, kag iban pa nga pamalatian. So gamit kita, may TC ang alkaline nga vitamin C para mabaskog ang lawas, mabaskog ang immune system. Mas mabaskog pagid kung ang may TC ikombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Wala ni kabulag ang duwaga o pod permi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang may TC pwede o kung kalusugan yan, Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo.
Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Dire kita, 98 kanok po personnel negatibo kuno sa resulta sa ginpatigayon sorpresa nga drug testing. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred Hilway sa pag-usar sang illegal nga droga ang 98 taran ka mga miyembro sang Philippine National Police kag non-uniform personnel ukon NUP sang Negros Occidental Police Provincial Office matapos nga nag-negatibo ang ilang sining surprise drug test tinalikdan nga adlaw. Sulod diri kay Police Major Edison Garcia, nagapakita lang ang kapulisan subong wala na gid man naga-intra pa sining illegal nga droga. Nagpanomdom iniliwat sa iban padra ang mga kapulisan nga wala pa na paidalom sang surprise nga drug test nga maghalong gid kay anytime magahimo sila sang kaangay sini Action Fred. Ang ini nga drug test kabahin lang sang programa sang PNP nga internal cleansing Action Fred. Naibalan Action Fred nga kung ikaw magpositive diri may confirmatory pa man niya. Kag kung magpositive pag liwat kaso administratibo nga tubangon mo kag posible pa nga ma-dismiss ikaw sa serbisyo. Inang balita, ini sa Aksyon Brian Morden report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51, pipilalang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod gyapon kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, 90,000 pesos nga balor sa ginasuspetson Cebu ang na-recover naman sa duha ka persona matapos ang buy-bust operation sang kapulisan sa Sitio Dapdap, Barangay Lantad, Syudad sang Silay. Kag ang nagkaladagpan amo Sanday Edgardo Bigbig, 25 anyos, kag Lorime Martinez, 22 anyos, tanan residente sang nasambit nga barangay kag syudad. Nagkuha sa posesyon sa mga suspetsado ang pulo tanan kahit seal transparent plastic sachet sa ginasuspetson Cebu kag iban pang drug paraphernalias.
Sanday Bigdig kag Martinez ang priso karon sa custodial facilities ng Silay Police Station para sa nagakaigo man nga disposisyon. Balitanin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Sila ito nga arangkada sang Siabo wala sa Bacolod. Inapanilagan tining Bacolod pagkatapos ang bulan sang Enero sang ultimatum ni Espinido. Amo ning ginahula-tulata pagkatapos ang Pebrero 1. Kung wala sang may magsungka, ano ayan ang posible nga matabo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Mao da madisgrasya pa si Albayalde kag 12 ka kapulisan inablang isyu sang Ninja Cups
sundon tayo ni. Ano ayhan ang mangin desisyon sini. Kaya ang pinakaulihi nga report daw malastragid si Albayalde. Basi mabutang sa peligro. Kung nabaton niya ng iyatanan nga mga benepisyo, posible daw medyo nakaluwas siya. Kaya kung masakaan ka kaso, kag-ara ka pa sa serbisyo, bawa, kanugon sa pila katuig nga serbisyo mo, nga hindi mo makuha ang imo sini mga benepisyo. Daw malastragid siya sa kaso pag-grade na to. Baw, na disgrasya gid si Albayalde. Daw maayo mang klase tani, no? Nga hipis ang kapulisan kung madisgrasya kanugon sa giya sini nga serbisyo. May kaso pa nga tubangon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Standby na sa aton sini Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.